Kag sa Good Vibes, Mascara Festival highlights ang permanente na nga hiwaton sa kada third Sunday sang Oktubre. Gani mark your calendars kay kasunod sang tuigan nga festival ang nahauna nga Terra Madre Asia Pacific sa siyudad sang Bacolod nga paghahiwaton sang Slow Food International. Yari ang report. Masa may apektado mga negosyo sa highlight sa Mascara Festival tungod sa maulanon nga panahon kada ulihi nga semana sang bulan sang Oktubre. Gani nagdesisyon na ang Sanggunian Panlunsod nga ibutang sa third Sunday sang October ang mangin permanente nga highlights sang tuigan nga selebrasyon. To assure our not only the participants but also the festival goers, ang aton mga visitors, ang ila safety and of course convenience during the activities when they attend our festival highlights. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga mangin malipot man ang schedule sang tuigan nga okasyon bangod ipaiway na sang syudad ang pagsaulog sang Mas Kanamit Festival nga nagahatag atensyon sa culinary culture sang syudad kag probinsya. Pero mangin balantayan ang Terra Madre Asia Pacific nga pagahiwaton sa Bacolod upod sa Slow Food International sa bulan sang Nobyembre. We'll have to do away with that because may ara na sa slow food nga maabot ini November. So daw kamudlay man nga may duha pa sulit-sulit, no? So we would probably give way sa ating Slow Food Festival kay October na sa November man eh. So I think this mascara will have to shorten ang ating festivity. Ang Terra Madre event, isa sa mga global food event nga ginadagsa sa mga turista kag ginapaabot mangin dugang atraksyon sa syudad kada tuig.